traffic experimentation ginapatuman sa Ungka flyover agud mapahagan-hagan ang trapiko. Chairman sang Committee on Transportation sang Iloilo Sangguniang Panlalawigan nagalaom nga masanaga na ang issue sa flyover. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Halos kada adlaw nga hindi maagwantahan ang problema sa trapiko sa Ungka flyover, ilabi na kon rush hour. Dugang pa ang pagdamo sa mga pasahero sa amat-amat nga pagbalik sang klase sa mga pribado nga eskwelahan. Gani kaina ginumpisahan ang pagpatuman sang traffic experimentation agud mapahagan-hagan ang trapiko. Umpisa alas 6:30 sang aga ang light vehicles nga halin sa isa ka subdivision sa Pavia ang nagaagi sa Railway Road padulong sa Circumferential Railway Road lapos sa isa ka warehouse sa Ninoy Aquino Avenue. Iniagud mabuhinan ang mga salakyan nga maglabay sa kilid sa Ungka flyover. Kag malikawan ang pagpugok sang trapiko sa intersection. Apang alas 7:30 sang aga liwat nagbalik sa daan nga ruta ang mga salakyan halin sa Central Town bangod nagutok liwat ang ginhimo nga experimental road. Mas okay man, mas okay ang sa didto nga portion pero ang sa dire naman ang nagagutok kay gasambot kami sa U-turn slot daw. Dito na binbinan gamay ang problema to, po dire naman nagsaylo ang problema dire kay dire naman nagbulyom ang mga salakyan mo. So by the way, first day pa man lang mo po basikon magsige-sige maka-adjust naman mga motorista. Ginapahanumdum sa mga enforcer ang mga motorista nga mag-agi sa experimental road. Samtang nagalaom ang chairman sang Committee on Transportation sang Iloilo Sangguniang Panlalawigan nga masanaga na ang issue sa flyover matapos nga gintalakay sa committee hearing sa Kongreso. At least masanagan ang tanan para at least hatagan man sang opportunity ang mga person concerned dira to explain kung nga ang nag-amo sila ang nagkalatabo dira. Liwat naman nga nagpanawagan si Kabataan Party List Representative nga tutukan ng issue kag pasabton ang mga may kapaltahan sa depektibo nga flyover. Hindi kita maguntan nga mag-demand sang resolution sa ining issue tani ang DPWH mag-own up siya sa iya nga mga nangin weaknesses. Kag dapat natin may mga tao nga manabat, hindi pwede nga mag-move on na lang kita. Kasi ang istoryahan na ispila na naman ka milyones ang inogasto for repair. Pero hindi ba lang natin ma-uncover ano ang nanging roots ang problema kag sino ang mga dapat nga mangin accountable. Upod Karamal Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.